Mga artist ang naglunsar sa isa ka fashion show agod mapasanyog ang kampanya Batok sa Basura. Ang mga daan nga mga panapton ang ilangan na islan sang Laragway. Katapos ang mga grupang isa ka data encoder sa korte na nangin aktibo man sa kampanya kontra sa cancer. Aton siya nga kinalahon sa sining episode sang Baganihan. Sino bala magdumdum nga ang mga daan nga mga t-shirt, jacket kay mga dress nga pre-love kag nabakal sa ukay-ukay ang may ikatahumpa kag pwede pa mabaligya. Iningin pakita sang katapos ang Negros Artists Circle Incorporated sa ginlonsar nga fashion show sa the Upper East sang Mega World. Pati mga packaging sang tsokolate kagiban pa nga mga food products ang na-recycle kag natagaan sang dagway paagi sa mga artist. Ginsiling ni Michelle Mabel Tupas Corteza nga ang nahauna nila nga fashion show pamaagi agod mapabaskog ang kampanya sa environmental protection ilabi na sa bahin sa waste mitigation measures. Kung ano makita namin sa ukay-ukay, baklon, liwaton, panamion, pintahan para magamit liwat. Since it is fashion, kinahanglan irampa. Hence, we have this fashion show at Mega World, the Upper East. Sang June 1, I can say nga successful gid siya kay tungod tanan kami nga artist sa Nasi nag-ugyon, and at the same time nag-celebrate kami sa amon niya first year anniversary. Upod sa mga young models ang SAS Entertainment, naging madinilago ng fashion show event naging patigayon sa the Upper East ng Mega World. We are planning to have it on display sa Artienda this coming June 21. Nagapati si Michelle nga bilang artist, kinahanglan mapasanyog ang advokasya sa pag-amlig sang palibot. Agod nga mapahagan-hagan ang epekto sa climate change, kag mapabilin pang matahom nga atraksyon, ilabi na sa isa sang Negros nga mangin palanublion sa mga masunod nga henerasyon. Si Michelle ang masobra na 20 anyos nga nagatrabaho bilang data encoder sa Hall of Justice sa Bacolod. Magluwas sa pag-obra sa matahom nga mga painting. Nangin volunteer man siya sang Litro Babies Philippines sa Pungsod. Isa ini ka charitable organization nga naghatag bulig kag suporta sa mga kabataan nga liver cancer patient. Istorya ni Michelle naagyan niya nga madulaan sang anak tuga sang amo nga balatian. Gani nahangpan niya ang sitwasyon ilabi na sa mga pamilya sa mga cancer patient nga iya masami ginabuligan nga makarecover. Ginpadak ako sa parents ko nga mag-share sang blessing. Kung may sobra, ihatag. Kung kaya, buligan. If my parents being mapalapit sa akon na asking for help to guide them how to go through liver transplant operation, gaan ko na sila time, istoryahon ko na sila. I will teach them how to raise funds for their liver transplant operation, and I connect them with my friends in Manila. Si Michelle kaupod ang katapos ang artist organization. Ang makapila naman ka beses nga ginpasidunggan sa mga local government unit tungod sa ilang mga programa kag initiatives nga nakabulig sa komunidad. Hindi hapos ang mag-balance ng family, work, business, art, and helping people. So, isa lang ako. I do it one step at a time. Pero ang first gidjatanan, ang priority ka is family. Ang pagtrabaho dungan siya pagbulig sa komunidad ang halos ordinaryo na nga hilikoton para kay Michelle nga wala sing ginapaabot nga balik o kun anuman nga padya. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kun may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kun ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.